ang pananawan sang pila naton ka mga bamalida nga dapat buksan liwat ang isa ka television network, ang ABS-CBN kag tagaan franchise. Ina ang inarangkada ni Senate President Vicente Soto III kahapon nga adlaw. Nagpadala siya sang balita sa katapo sang media. Ang listahan sang 15 nga magaupod nga nagaduso nga dapat abrihan sa liwat tagaan 25 katuig nga franchise ining television network kani. Ining Senate Bill number 1967. Sino nga mga mamalida, sino nga mga senador ang nag-upod sini sa pagduso nga dapat buksan liwat ang among television network. Ginopdan ini ni Senate President Pro Tempore Ralph Ricto, Senate Majority Leader Juan Miguel Zubiri, Senate Minority Leader Franklin Drilon, Senador Ping Lacson, Sani Angara, Nancy Binay, Sherwin Gatchalian, Richard Gordon, Lito Lapid, Manny Pacquiao, Joel Villanueva, Risa Hontiveros, Francis Pangilinan, Aquilino Coco Pimentel III, kag Senador Lila de Lima. Amo ini ang 15 ang nag-upod sang ginduso ni Soto nga paghatag sa broadcasting network another 25 years na prangkisa. Kung madumdumante, ang prangkisa ya maghaling din sa mga miyembro sang Kamara de Representantes. Tiamo ini lang taon ta kung anong reaksyon sang Kamara sini. Nga karong ginaduso na sang pila 15 ka mga senador nga dapat abrihan liwat, dapat buksan liwat ining ABS-CBN kag tagaan sang prangkisa sa sulod sang 25 katuig. Kung sa bagay, nagbinalang-balang na mga empleyado, nagpalamunggo na mga empleyado. Ang iban na wala pa trabaho tub-tub subong, ang iban nangita sang iban nga palangitanan, hamak mo nga winasak mo ang isa ka pinakadako higanting nga television network sa bugos nga Pilipinas. Na monitor sa pila naton ka mga mamalida nga daw naghina na ang pila ka mga palagwaon, pila ka mga subulunod sang television network. Ti daw ni Plex na subong ang ginapasulabi. Ti hiatag na pangmanggad naton sa iban nga kapungsuran nga may ara magkita kaugalingon nga mga television network. Kon ini, pagasundan pagid sang masunod pagid nga alyada nga pagbukas sang among television network sundo naton ini. Kag kuwaan reaksyon kon ano ang tindog sini sa mga miyembro sang Kamara de Representantes. Sa diin, sa ilagid magagikan ang pagduso kung padayunon nga hindi na pagtagaan prangkisa o kon irenyo kagtagaan bagong prangkisa sa sulod sang 25 anyos. Balantayan nga isyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:39. Mabalik kami pagkatapos ini.
Don't not just throw away questions and statements. Kasma nga aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYE Las 6:44 na. O DTX 500 hindi paggalim. Action Radio Philippine Standard Time las 6:44. Nagapamiripi ang departamento sang ikaayong lawas kag nagasiling nga wala pa ya sang bago nga COVID variant nga nakasulod dire sa pungsod Pilipinas. Kay man nagsala-sala kita, nagpatigayon kita sang contact tracing sa tong report sang Hong Kong government nga may isa ka pasahero didto sa ila halin dire sa aton nga nagpositibo sa bagong variant nga ni. Ari karon inusisa di nagalin ini. Kay ti suno sa report may nagsakay sa eroplano sadto pang Disyembre 22 tuig 2020. Ti suno kay Health Secretary Undersecretary kahapon nga si Rosario Berhire, niya ginbasa nila, ginpangita lang manipisyo, kung manipisto bala, sang biyahe sang PAL, dito may 40 ka pasahero, sakay. Sa among pasahero, may duwa nga natumod nga santo sa description sang Hong Kong government. Isa ka 30 o 30 anyos ka babae nga nagpositibo sa UK variant testing. Kundi pinangita, ari karon, ang pinakahuli nga report, nakita nga ini siya taga Cagayan Valley, dire sa pungsod Pilipinas. Ang hindi ko maintindihan, ini sila duwa ang ginasuspetsuhan nga daw pulo pareho sa description sa taga Hong Kong. Pero ini siya o duha sila paghalin dire sa pungsod Pilipinas, negatibo sila sa virus. Makatilingala nga pag-abot nito sa Hong Kong, nakitaan siya sang bag-o nga COVID variant kani dito sa Hong Kong. So, ang pamangkot karon di nagalin. Disyembre 22 patumo. Nga naghalin dire. Karon ang pamangkot damo ang palamangkotanon. Di nagalin dire sa aton. O kung dito mismo nakuha niya sa pungsod sa Hong Kong. Amo ni karon ang dako nga palamangkotanon. Kay basi mapasibangdan la kita ang nagsugod sining bago nga variant kani sang COVID-19. Di kalabanan dito sa China nagalin ang COVID-19, posible dito man nalatnan dapat usisaon ini nga pag-abot dito sining Pinay ngani o Pinoy ngani nalatnan siya dito sa bagong variant kag wala magalin dire sa pungsod Pilipinas kay ang paggalin nila dire negatibo sila sa virus. Amo naman ni karon ang ginapaligban naton kay basi itudlo bala kita nga dire nagalin ang among bag-ong balatian. Kabay pa wala lang. Action Radio Philippine Standard Time las 6:48. Mabalik kami pagkatapos ini.
Standard Time, Lasay 52. Kahapon ga monitor kita ang paghatag otoridad sa sangguniang paglunsod sa Bacolod kay Mayor Leonardia para pirmahan ang duha ka proposed Memorandum of Agreement para sa pagbakal sang COVID-19 vaccine nga aprobado sa Food and Drug Administration. Damayo ini ha, nga makabakal kita kung pamatian ta si Vice Mayor Elced Pamillaran, masarangan sang syudad sang Bacolod. Kay kahapon, suno sa report, kung pamatian ta si Councilor Cindy Ruas, base kuno sa iya impormasyon, ang duha ka doses sang vaccine para sa isa ka tawo nagabalor 610 o kung 610 pesos lang. Di ko mag-amo ng presyo, ti masarangan pilak milyon ang kinahanglanon. No? Kung mapatoslok malang, kung magpabakuna ka malang, kung ako mapabakuna ko, hindi ka mo magkadlok. Mas delikado yung COVID-19 sa bakuna Ang bakuna agila ng sakit pero makasalig ka nga hindi ka matapikan sining kagaw sang COVID-19. So mayo ini. Ulaton ta kon san o baklon ini sa syudad sa Bacolod kay ang na-monitor naton daw padayon naman sila nga plastar sang lugar, nagakilala sa mga tao nga luyag magpabakuna. Kaga ang lugar nga dapat butangan sang bulong kay nagakinanglan ini sa nga certain katugnawon bala nga hindi mapatay ang among bakuna. Kaya ang bakuna ni kagaw man siguro Kagaw na sulod, kagaw man ang duso mo para nga awayon yung kagaw para madula ang kagaw. Porte no? Dako nga negosyo ni. Manggaranon pagit ang manggaran nga pungsod nga nakatukib sini. Kadamo sa nga pinalumba mo may Amerika, may China, kadamo sa mga kumpanya may Pfizer, may AstraZeneca, Pharmaceutical, Johnson & Johnson, kagiban pa. So, hulaton ta, para sa akon, maayo ini. Daw, duwa ka bisis bala nga bakunahan ka mong, no? Sobra 600 ang bili sa isa ka pagbakuna. Milyon man ang painon sang syudad sa Bacolod. Pero may mga tao pag ani ang hadlok yapon mo. Daw hindi pa sila magpatuslok, magpabakuna. Nadudla sila itong dingbasya bala to. Dingbaksya nga to. Nagladudla sila, nahadlok sila. Pero para sa akon wala dapat kadlukan. Sa iban nga pungsog na tuslok na ini, ginapabakunahan na ang mga pumuluyo dito. Kag sakit, of course, kay manti, bakuna mo. Pero, tolerable ang kasakit. Maya na lang ni, sang sa tapikan ka sang COVID, mas safe ini siya. Kung tapika ka sang COVID, yamak mo nga. 14 días, quarantena ka, wala pa siguro kung makabugtaw ka pa o kung hindi. Ini kung matuslukan ka sini, daw laban-laban, makapulpanihol ka, nga daw mabatyagan mo bala, nga daw hilway ka, nga daw hindi ka na matapikan sang kagaw, hindi ka na matapikan sang COVID-19. So, pag-abot sini, dululungan kita, mapatuslo kita, dire sa syudad sang Bacolod. Sino ayan na mauna tuslok di? Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay 56. Mabalik kami pagkatapos ini. Pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanan tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagdudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton mga balita ng gala inspirasyon
Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Action Radio. Sanon inyong pamatian, stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y Samsan anong nagkahintangan, responsable na pagbalita, padayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:01. Standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports, kag artista. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod